Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang ibalta ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman mga parangka naman tag para mati region-wide mga parangka kita sa nabilin isa ka oras. 16 minutos karon nga adlaw Lunes, tatsa 28. Uy, apat na tulog na lang ho. Magababay na sa ato ng tuig 2020. Kaga ato naman welcome ang pagsulod sang bagong tuig sa 2021.
Lunes na mga edisyon sa inyo sining nga pala tunturan sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga-correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka-ulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato siling Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyon sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities white naman ginapangayo from where the action is. Ara si Action John Diaz ka magaresponder. Back to back sa aton nga piloto was-was lang ko namay. Aria lang kon mais. Importante, why lang Malaysia. Aksyon papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita updates sa national kag international. Lunes nga edisyon, News Center, buylog nato ng puwersa, Action and Defensor. Opdama kita sa atong sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Viking. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico sa Kinandan. Ang inyo sinalagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad inyo panatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Nami subong ang lakat sa panahon although nga hindi gid man tayo yon gid ang patagiti sang init tungod ina sang duha ka mga LPA, low pressure area. Ang isa ka LPA nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility. Ang isa ka LPA ara pa sa sagwa sang area. Pero ang ining nagsulod according sa Pag-asa daw may tsansa nga hindi ini mangin bagyo kag magapagwa na siya sa sulod sang 24 tubtob 48 oras. Ang isa ka LPA nga nagkapasulod pa lang daw wala man tsansa nga mangin isa ka bagyo. Kapay pa nga mangin maayo lang ang lakat sang panahon sa apat na lang kadlaw nga nabilin sa tuig 2020. By the way, hasta lang ko karon nga gabi sa atong sining nga pagpangalagad. Nadula ko siguro malawig-lawig nga mga nadlaw. Mabalik ko by January 4. Next week, Lunes, mabalik ko sa atong sining nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Abulos diri sa aton si Loverboy, Action Marlon Hinavaya, sa pila ka mga ginabi nga nabilin sa Action Night Patrol Program sa tuig 2020 hasta sa tuig 2021. Mabalik ko Napaway, walang takadali. Balik ko January 4. Ayos! Hoy, sa aton nga mga kaaksyon, halong-halong gid sa mga inadlaw nga nabilin sa 2020. Ay kung kaisa, hindi nato mapaktan, may mga aksidente, kag may mga insidente pa. Makasiligni, kag makatilindog, balahibo. Mga aksidente, kag insidente nga nagaluntad sa palibot-libo sa Dakbanwa sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Halong kita sa mga ginatawag na sunog, kag mga palupok,
firecrackers, pyrotechnics, nga ginabawal sa pagbaligya. Hindi na ninyo ina pagbaligya kay merdil lang kamo, way swerte, basi makasuhan pa kamo. May ara kita dira lugar nga pwede kamo kabakal sang firecrackers, pyrotechnics. Dira sa Pope John Paul the Tower. Dira sa likod sang SM Mall, sa reclamation area. Ara dira sa kamo mabakal ng mga palupok iti di malikawan ti may ara gidya tao nga nagapalupok gidya mo sa pagbulag sang tuig, no? So halong-halong lang kita ha kay may mga reported na nga may mga biktima sang firecrackers. Pero shadow ka gamay nga porsyento. Sa tuod lang ang tao subong do natak-an naman lang sang linupok. Diba nga na, kasi nga ti kung ibakal ta ni palupok, bakal ta lang pagkaon. Ratanan makakaon, sang sa mabakal ka palupok. Kaling kita nga Pilipino, tradition natin every year, bisan pano, ga palupok gid. Pero muna siling ko, extra lang gid nga paghalong, okay? Sa mga law enforcement unit naton, sa aton nga mga sibilyan nga may mga armas luthang, palihog lang ha. Paiway tagid ang ginatawag nga indiscriminate firing. Ang pagpalupok sa inyong service firearms, specialmente sa mga law enforcement naton, naglalain nga mga ahensya sa gobyerno, dapat mangin responsable kita even sa mga civilian na sa mga firearms holder naton nga mga civilian, please ang kayo lang sang aton nga chief of staff sang Internal Affairs Service sa Kamkrami Police Colonel Calixto Mabugat, kuidaho gid magpalupok sang armas luthang, especially sa aton kapulisan. Kabalo naman kamo sang konsekwensya, kamay order subong ang aton sini nga CPNP within 60 days dapat i-resolve ang tanan nga kaso sang indiscriminate firing, especially involving PNP. Kung magsug-alaw malantas ang tuig, ay white na lang papalupok armas ha. Mo man gani panawagan ni Colonel Calixto Mabugat sa mga pumuluyo na kung pwede, kung may mga makitaan ka mo dira, pulis nga nagpalupok, namigid kung makuhaan nyo video, kung hindi nyo gid man niya mapadala sa PNP naton, sa mga media padala nyo, kay aksyonan gilayon ina sang Internal Affairs Service. Kasyado kaklaro sa ngambal ni Colonel Calixto Mabugat ang sin-oman nga madakpan kag mapapatud-an nga nagpalupok sang armas nila sa pagsaulog sang bagong tuig, especially sa kapulisan. Simple lang ang inyo premyong nga mabaton, kakas sa serbisyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Kuidahogid ha. Magpalupok sa iyo sa ding armas luthang. Kung daw hindi gid mapunggan, kag daw nagkakatol gid ang inyo kamot nga makapalupok armas, tuon nyo lang sa ulo nyo lang para way na sa may mahalitan pa. Kung ano ang puwersa sang bala nga maghalin sa punta ka baril sang armas pasaka, pagpaidalom sina doble ang iya puwersa. Believe me. Last year, way kita sa mga kaso sang indiscriminate firing. Hopefully this year, way lang. Kaya nali, may civilian nga makakuha video sa inyo. Hambal ka rin ni Colonel Mabugat niya. Ipadala nyo sa amon ang inyo video.
taguon na mo na ngalan nyo. Huwag na kamoy damo pa ya kuskus balungos. Huwag na kayo damo kuskus balungos pa. Padala sa mo ng video, kami ang ma-file kaso sa pulis, kami ang mga serving nga complainant. Ang inyo identity, taguon na mo bilang mga sibilyan. Amo ng klarong hambal ni Police Colonel Calixto Mabugat, ang Chief of Staff sang Internal Affairs Service sang Camp Crame. Sa mga kapulisan nato na, kuidaho ka mo magpulupalupok da. Maniro ka mo da ido. Bulo birthday nyo, pulupalupok ka mo da. Nako sa inyo, hindi na lang na nyo paghimua. Hindi nyo pagsakripisyo ang inyong karir sa isa lang ka-mistake na inyong mahimo. Masyado kaklaro ang order ni Chief PNP. Ayaw magpalupok armas sa pagsaulog kag pagsugata sang bagong tuig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night Patrol! Subong nagapadayon kuno ang pamulumpulong sa aton nga Presidente Duterte ho. May ginmensyon si Presidente Duterte mga corrupt nga congressman sa iya speech. Si balong tani karon ha. Base may update karon si Aksyon ang Defensor sa News Center kung sino ining ginmensyon ni Presidente Duterte nga mga corrupt nga congressman. Subo ni nga balita para sa maigo. Si Bing Manoho monitor na dira sa may Gardenville subdivision, Barangay Tangob. Si Dodong Sangsiel, Dodong Toledo Sangsiel Station, kapaurok-urok na. Dong, may gabi kita. Advance Happy New Year. Why kita da? Dodong Toledo Sangsiel, kapaurok-urok na. Ayos, ayos. Si Ibonibot Sir sang Germanio, ara nagamonitor na siya, nakashare na siya. Good, good. Sa kanto ni ara man si Edgar Ratanayaw. Si Ruther Kirk Lorenzo Olmido sang Escalante ga monitor na. Siling niya regards lang ko sa Doberman mo sir. Ayos, Toto Ruther. Si Eugene Sapini ho, upod kay Vicente Similiano, ara na, gapaurok-urok na. Ayos, ayos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:58 na. Dos palitos panabilin antes kita magaungot sa takna ng alas 10 sa sinikabahin sa aton sininga pagpangalagad. Check ta aton sininga Patrol 2, aton sininga Crosswind Patrol. Kamusta honta ang paglibot-libot ni Aksyon John Diaz sa iya sininga paglibot-libot sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ibalontang iya sininga observation report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol. John, good evening. John, please come in. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, hindi pagalimti ang Pasko hasta pa sa January. Ayun, di purma. Sabi ko namin na sang timbuo kita pusan. Ang sugpo niya lain pa. Kapaurok-urok na tani si Jocelyn, ho. Ano ko, no? Kapaurok-urok sa tani nga, ko namin ang pinakapunta mo eh. Lain gali. Lain ka ng sugpo sa pinakapunta mo gali. Lain gali. Tingala ko gali. Nga pala mo papanggalay na mo umatsagina nga doa. Oo. Madula ka gali, pilakadlaw. Gani man. Sige lang
Paano lang matsag na mo na mo ito galingan nun so rekli? Balik lang ko, balik lang ko. Pinakadlaw? Mabalik lang ko. Mabalik ka lang. Balik ko sa Lunes. Promise, sige, may promise. pabili. Promise. May mabalik ka sa Lunes? Lunes, promise, balik ko. Oo, may pabilin kami di mo para sige, dalo mo sige. nibla para may balon. Salamat din kay Police Major Jubel Sidel. Kaya sa Del, Oo. Sa mga kina niya da, may gabi gida. Pag maana nga ulay ka dyan nalimtan. Huwag mo malintan yung ni Major Jubel Sidel. Sir, lamat gid. Oo, makobo na ka plastic pa din sa Save More ka daan. No! Grabe ba? Damuya man taba. Pero thank you malaki Police Major Joseph Sidel. Labi mo ikaw. Thank you so much. Kaya sa mga doon nag-conduct sila ng gift giving ay subong adlaw. Hindi nga lugar? Hindi ko, wala ko gina-identify kung hindi exact lugar, pero kinaprepara na to ko nila, kasi na-rekan to na nila nga mga pinotos. Ay, gali ka? Lagi pa nagtag, tigin dala lagi sa kanya sa patrol, timing man din, di ko to kapinaragkag kapado kay Dugay, kinuhabi kinuha ko kamot may bit-bit nga daan, so kinanglan to magmatsig ila kinali, blind base nga sakon to, may pangayuan, so dalom ko din disgrasya pa. Disgrasya pa, nagkanto pa sa ibang. Pa, no? Kaya mas maayo to kay na, nga nagbatsay na lang ko. Kaya para at least ako tutawgan, tulang nakagkuhaan, kay Tino nakakandak na gift giving, maayo man na. Police na nakakandak, but siringon, obserba, ginitaran ng mga protocol kay basta sa Sidel, bawa, gina-action may mga among nga mga violations in terms of minimum health protocol, no? Gani man. Thank you so much. Ang iya dyan nga gift giving sa kabataan na sentro? Though I think sa mga pamilya man, may mga pangkabataan man. Okay. Kaya pagkabalo ko doon mga food packs sila gin-prepare. Oo. May harap pag sila doon mga prutas kay nang preparasyon man. So most probably ba mga prutas mamatanon or bilog na ating pamilya, gipanagtag nila. May harap na sila guro sang ila balang gin-prospect gid lang nga amo ni ilang pwede nga tagaan ng Sunerek, no? And then tingin ko dulungan nila kay na. Kaya man na patrol sang police station number 1 at least kay na, no? Nakadulong na sila sa ilang mga regalo ginpreparar nga mga pamasko action sa mga beneficiaryo nga ilang ginpili, no? Okay. Mayang gabi sa tutaran nga mga ka-action Monday evening, lapit na lang gid. Sino pa da ang wala ka panagtag? Napanawagan pa sa punta. Kay base, maptang sa 31, pero lawig-lawig pa man, ha? May 3 kings pa man, May 3 kings pa. Mula ng Palco, hindi pagkalimti. Ang Pasko hasta pa sa January. Hasta pa sa? January pa, Oo, kasi may 3 kings pa kitang hululaton at Sunerek, no? Karoon niya kami patrol, sige kita lang biyong kataway sa palibot sa syudad. Wala na naman sa mga criminalities, mga krimen. Makita man nato na perting police visibility patrol sa aton nga mga kapolisan. Ang ginastanbayan din naton kay na tinigto kita nagtener sa may reclamation area. Ginobserbaran ginaton kung kamusta balang baklanay sa mga palupok action. Pero in so far matamat tagin man, miyara ginay nagabakal kiti gapalupok kasi sila balay tradisyon abi nila. Iban tila mga palupok ila ginaobra. Palupok balang lain ang tirada. Iban na palupok gid nga nagasigabok, no? Sigabok nga pagpalayo kumalain yung espiritu. Tiyan mo na kalabanan ginaobra nila. Gabakal gid sila yung mga palupok sabi sa nano ba nakamahal? Kung tradisyon action kaya ti fart ginaya sang ila. Nga basta gani every New Year nagapalupok gid. Kamulo ka wala labang sa reclamation area kalabanan dira basta punta gid sang barangay Bata. Sa talisay ni area nga sakop na Saxorek sa may boundary gid mismo sang Talisay City. May nagaraya man nga nagabaligya bala palupok. Iya ka Talisay ka, oo. Amo na puro rason ko nga ang iban nga taga Talisay before, dahil di ka sulod sa Bacolod, dito na lang ito sa Talisay, ka bakal, kaya may tuto, may baligyan, may palupok nga naka sagwaan, diba nila dampi, kaya doon duman silang ligad nga Sabado, tublang nagsaka sa babaw sang santol, itong lalaki, nga gitinuran, gito namon, tubtob magabi, asa ito mag-aga sa nga nanaog, paglabay na mo, may ara nagahantal, kaya nagaplastar na sila mga baligya. Mga sa mga palupok, aksyonek. But sa ingon damo, even ang inigaran, papahuli ko na ligad nga adlaw, ang inigaran niya dami nagaplastar man to, tibot sa ingon may nagabulubakal man dikto. Ang naguro nga, ang wala labot, abi nga do, kalabanan, hindi gusto, no, magbakal sa palupok. Iban guro pida po nga ang mga customer, na taliksay, na dito abi sa bahin, sang hinigaran, to the course, dito sa Bacolod, may nagabaliga man siyang palupok action, Eric, no?
Pero amo na, ang isa na ton ka mga obserbasyon kayo na dito, nga hindi siguro nga damo-damo pinamagkala sa nga palupok, pero importante dira nga may ara gid man, no? Ang nagabakal. Tubot singon, hindi linong-linong kit ang New Year, may mga mapiang kita ng sigabong. Sinigaling gabi, may nagkasinigabong dira sa may dalom naton, sa may barangay na, may nagkapalupalupok na guro man eh. Kabataan naman, guro eh. Mga kabataan, even ganito rin sa mga Lopez Haina, Kabataan man, no? Di ba dampi man sa may mabini? Ang mga ginikanan na sila, hindi nagkalakalat to. Why na bang sasaway kabataan lang eh? Gani, amo man ang nalapot kayo na kay Mapulok-pulok. Sigabong, blaw. Mapulok-pulok na mga ginikanan na kung mamatabo kabataan nila, pero wala sila kabantay sa kabataan nila. Kagway ginasaway. Dapat tumayon, gini. Bantayan, gini nga dapat tulak lupok. Iban, nga sila mismo. Iban pa na dyan, gadulugsing mo na itong adalan, magagлагsanay. Oo, ang paghinanap lang nga ginaypig. Kanila palupok, so pod bila. Madlagan dahil gulpis taboks dalan, bawon kung masih madarasa kabubungguan na. Hindi ka di mapaktan, kisa na lang sugungadaan, nagkasinubali mga salakyan. Gani. Amo ba nila kis Arab lang ay palupok sila, sindihan, isa sa iba, Action Erect, tapos dagan. Isa hindi pa naibla sa kilid, dagan, tabok sondalan. Yun na din na makita, nagatalikod sila gulpiad, alam tabok sondalan, hindi madiretso naman, kung ano nga madireksyon na kayo panghimo nila, medyo mabulubod lagi sila man nga sitwasyon. No? So, pulis na ito ng mga girikanan nila, especially pagpalupok siniman ng mga panyempo, balantayan, hindi na tumabaktan ang lakat ng panahon. Gani. No? Kadurudikado nga danak sa express sa likod na aksidente ng aton pagambalan. Karong lakay patpat na ito, ang isang aksidente nagluntad sa nga gabi sa may circumferential road. Mapalagyo pa sa tali, ano mo kayo mapalagyo, yung may nadala sa pag isa nga isa, disgasa, kay tigo ba ihiya, wala isa kamatse, monong gitay, no? Amo gid na ang bagal ni Sir Di Maala, bala sa station number 3. Amo gid nga resulta kung tulting kadasig pagpadalagan, mo guys sa kontra sa kagabihon. Kag madulom-dulom ang palibot, amo gid yung problema action rek. Dapat pag siguro kung daw hindi matado kamurot lang ang gabi, kung hindi nila mag-drive sa salakyan kay kadalikado magdaan. So nagasige lang nga maneho action rek, no? Balik kami kay kay Manong Vicente. Kabalo ka mga gwardya na ton Pasko kag Disyembre, way niyan ka pa way mong. Ari kini sila nga mga establishment, sila sa standby. Sila kinapang parkingan o kung ako di labi na assign, no? Karabanan ni sila kung dugay ka nag duty, dugay ka na bigyan nagatrabaho action erek. Dugay ka naman sa serbisyo, no? Of course pinaka man guro ka tuig nga wala nagapuli sa balay sa adlaw ng Pasko kung pag-ung tuig. Anyway, dirigit sa may bangga, di ba dampi, may ulo inasalan, para digaliyon, nagbalik na digaling inasalan, di ba sa may... Gabri pa? Gabri, di ba sa may tubang sang MO2, di yan ay, kag sa West Town Hotel. Okay. Sa corner, na di may ulo inasalan, na di kag may nagainom-inom, no? May nagakaon-kaon man, may nagapanyapon, pero Daribi dugay, yung kinadis nga balaligyaan, before pa lang yung COVID, ari na ni Action Erect, ang balaligyaan nga inidari. Pero at least, no, nga nagbuhi-buhi man nila negosyo. Mayo ni Katie, at least kita nato, nag-balubalik-balik naman sila balubalikya. Makaguluganar sila, yadi pa man na sila mismo, no? Damo pa man may nagabiyahe nga mga single nga motoro, salakyan. Di pa sa'yo, nagabiyahe pa may oras? Oo, di pa sa'yo, nung pa lang, last Jess, may mga di pa sa'yo nga jeepney na di nga nagabiyahe. No? Ay, sa Vicente, mamangkot-mangkot na dira kay ng Vicente, Gastoria, sa Lipapang. No, may gabi. Dyan. May radyo ka na pa. May radyo siya nagamay, si Vicente. Ako nung Action Radio. Wala ka mo na radyo. Nagbakal ka? Gindala ko niya rin sa balay kay kung gabi TV na tanaw sa mga bata. Kaya nga ulit ko na para nga makontinuous monitor sa action. Amo ka na radyo ka na di subong kay permis na gano'n sa Action Regal FB Live. Huwag yung dalani pa pang kalendaryo na si Nong Vicente? Wala pa kayang ginulat na mo ang dako nga kalendaryo. Okay. Ang gamay para sa balay lang eh. Oo, gani ang gamay yan na sa nawang para sa balay. Ang dako sa January pa maabot, ito tagalta si Nong Vicente para mabutang sa tubangan gisang check-in na sa desk na bla. Kasi yadi nga gamay nga nga bulubaligyaan. Hindi kakalamon gamay. Para butang mo din gamay mo. Gamay lang nga. Siyang gamay. Tapos yung bulubaligyaan na bla. Gamay na lang ipang. Ito ko to yung gamay. Anong bulubaligyaan ni Nong Vicente daw? Ha? Anong buligyan ida? Kabalo ka kung gabi da mo. Ba'y nagabakal sa grilyo? Sa iya?
Kaya di, Ah, okay, good. doble Mayaman. kayod. Doble mo na, ako kinasagot na, doble kayod, gano'n ako. Livelihood na na yan ng Vicente. Wala kabilo. Lo livelihood na na ya. Okay naman sila, no? Gabalig-gabalig yan. Okay man kaya ang management o gusto man nila para maka-extra income. Gani. Pero dugay ka na, di ba? Dugay-dugay na. Mga pila na. Mga dekada na. Decade na gali. Wow. Pero baligya, di rin ng Vicente, kape, no? May cheese curls, may mga cup noodles, soft drinks, tubig, no? May mga biscuit, dulce, sigarilyo, pati lighter, gari dala sa baligya. So, no, kung mag-Christmas, New Year, diri ka lang gid, or sa una, puli-puli, makamo. Depende kung ni mo schedule si hindi ka gid kabalibad ya duty ka gid. Siniguro ya opo. Opo. Pero pila ka naka-pregno nga do diri ka lang gid kung mag-Christmas, New Year, dugay naman. Damo na mga 6 years guro akong permi matabuan duty. Okay, pero kamusta? Tiga may mga opod ka mo diri o ikaw lang gusto mag Ang FO ga duty man sila kadang mga rumboy. Okay, so hindi lang gali. Ikaw na lang brand new binong mera kamo nga may pagkaon lang di sila nga nadala or wala lang gid normal lang gid nga adlaw. May araman kay gadalaman ng FO tapos may gadulong man sa mo na. Okay, so hindi kayo subo gid ya. Hindi man subo daw enjoy ka man kay si may mga upod ka man daw kwan. Galing lain gid kay si way ka sa pamilya mo. Porque tawag obligasyon mo, imuon mo gid. Correct. Christmas kag New Year na sa damo na ka. Oo, Christmas kag New Year. Hey, sir, kung ikaw duty Christmas, mag-New Year, do most probably, ikaw ba mag-duty, no? Hindi. Alternate kami. Kung sino mag-duty Christmas, New Year, gwa siya. Okay. Pero ang pinaka ginalagas, pero New Year, gida no? Nga do mas sadya kung dali sa aton sadyang New Year, gida. Apro sa amon nga obrang mga gwardiya daw na sanay ka na mula sa obrang nga muna si 31 kung duty mo daw okay naman lang. Okay. Pero ano mas damo customer din nung 25, 31? 24 damo. 24 damo. Dire 30, man. Kung mag-31 daw medyo jutay-jutay na. Kasi na sila balay mapalupok, yun, no? Ara na sa panimalay na. Lain na palupok sila balay ko. Lain na kung 24 yan, dire sila palupok, pwede. Ako damo gidyaga palupok kung 24. 30? Hasta 30? Asa sa 30, daw palupok as 30. Pero dire nung, kung babakal sila, ang imo ni gamit, dire na lang nagindaan. Wala mo na ginapa. Wala. Kay may suludlan man. Tapos dito ko kinabutan sa amon nga kwan. Sa amon bang house. Kung hindi mo bidyute, may kabaligya or wala? Why na? Kung ikaw lang kita gali. Ako lang. Ang deliver mo, wala kabaligya? May ara man sa. Okay. Jan? Yes? Kung mayong baligya ni Manong Vicente, kung mayagod mo ng baligya, ya, mapila mo na mabinta, ya? Kung na mo nino, kung isa kagabi, mapilay mo mabinta. Asang una, sang way palak na, makabinta ko yung 5,000. Bow! Oo, sang wala pang pandemic. Bilugad law? Pandemic, di medyo nubo-nubo. 1,800, 2,000. Ay, Isa kagabi na, no? Oo. So, kung magaling na. Pero sa 5,000, amo na rin nga baligya o may mga ibang pag-in? Amo lang ni siya. Kung i-compare ko, dako pa di makita ko ting sa sweldo ko. Tuod ka? Ito. Sideline ng Manong Vicente. Okay, sa bagay, ito ko makabaligya. Kaya maubos, gawing kape, ilang nga daan, no? Baligya na bantay? Oo, amo na yung obra. May man ka palangga mo sa sang taga-check-in da, no? Okay, ti ulalabot ng mga driver, pabi, taxi. Oo. Sigarilyo, pinakabakal, kaya ti mahal nga daan sa mga Ang numero 1, ilakadaan nga customer na sa kape, si Papang Nixon. Sunod ko ni kay Action Eric, kambal nga, tinguwa lang tayo sa mga buwi, sa kay may asingso kita. Na, naman na tirada, Manong Vicente, kuri ka dyan. Mario Galino, 1.8. May tama ka. Ang 1.8 nga kada gabi, pinaka, napigaw na, ito yung may COVID. Before, nga wala, 5,000. Sus na yun, no? Kung wala ka ni COVID ni, feeling ko may restaurant ka na skilid na Yung numero 1 nga customer sa kape, si Papang Nixon. Oo, si Papang naka-contribute na kada gabi, kaya may kape na si Papang. Hindi ni Papang pag libre yun, kape ni nung Sinti da. Why, kami kabayad. Bayad nyo, mamaya pa magsobrang bayad nyo, hindi nyo pa ko thank you lang, ha? Oo, mugid. Kisa ganing Papanga ang kape ni Binga taga 15 lang. Ini mo 20? 50 ganing ginabayad. Wow! Sobra naman na. Hindi na pa patamigid. Nusustuan lang. Hindi baligyan pa si tatay, may mga tubig, mineral. Usually ako di ginano yung mineral kasi wala pa ko yung inom kape. Amo na nga mga sahib lang sang kuan katao dyan kay nung Sinti. Ako yung sa rodar ko na siya kay Pisan bla, no? Pila ka na, no?
Next year ma-retire na ta, 59. 59? 59 ka subong, mas 60 ka na. Okay, pila ka senior tuloy ka ka nag-clear 1 decade? Oo, mga 11 years na. Tipo niya, kay ba nga sa industry? Ada mo na, Central Sunid ko, Salasal. Sinahan. So, dito ka baligya ka man ang... Sa una, wala. Ang business ko sa una, gayaw ko baboy, kag ipang-distribute sa mga opisina. Tikita mo lang nakapisan. okay. Grabe, no? Grabe Grabing effort ni Vicente, no? Sideline. Hopefully dyan nga, tis mag-retire si Inong Sinti, makapangapiko na sa kapihan niya. Oo, makapangapi ka di, happy to may check-in. Bawo ginapabot, tagid ka action ni Rick, kay idol, taka. Ako nga pagbaka, sa imo ko naging kwa, nga bakas lang ta, kay may asinso, gid. Kabalo ka si Tatay Vicente, si Vicente Dre, gapo matigil sa action na radyo, kag gini siya gabi sa mag-appreciate, no, sang mayo man kay ginapasugtan sa management. Gani man. Kag man guro akon swerte, makomote ning check-in, bisan amo ning sitwasyon subong bukas sila gyapon, ga-accommodate sila mga customer. Jan? Magkutabi sila ng Sinti, kano nung iyang kwan, nga security agency? Ano agency niyo nung? St. Bless Security Agency, Sir Eric. Ano? St. Bless. St. Bless Security Agency. Dili siya na base, Draymond Bacolod. Bacolod. Siling ni... Ako mo na sa Pintivilla Subdivision. Parang kita kuling. Siling ni Madam Watsky, kay Trujillo niya sa lodo ko kay Tay Sinti, Gani man, no? Ginaprisa sa mga listener tang effort kag ang diskarte yan ni Tatay Sinti. Oo, tikita mo na gasulod dalagid si Watsky kay Trujillo siya. Gani, mayo gid no. Tiga mo ni mayo. Amo na nga sideline niya nga mayo kag legal. Gani, gabantay lang saya. Gabantay na siya pluging campus. Gabantay lang siya pluging campus kung may customer, pasod daw niya lang ito i-check yabi, kuno dira. Pero kung may mabakal, pwede ka man yantis ka magsunod, mapit ka doon yung mabakal. Kompleto na, no? Pwede sabi kung gusto mo makatubig. Ma-check-in ka tabi, dala ka tubig, dala ka na sigarilyo, para kita kay Manong Sinti, kompleto na. May preparado ka na. Hindi ka na mabot na yan. Pwede ka na kadala tubig, no? Kung baka kadabi kape, o kung ilan matsag mo, may dulce ka man baklon, pwede ka na kapiparan. Pwede ka magano Sinti nga, nung, gaya ko binamber mo namin nung kayo mag-check-in ko to karoon mo na, wala ko siya mong dudulungan mo ko to kape. May ari kasi, wala kang problema. Kung gusto mo pa pang isang tip, paano ka makasave kung nagsunod ka sa check-in, pwede ka ba mamakot siya? May harap paglinga, libre ba? May tip pa na yan. Libre sa tip. Matuod ka? So kung gusto mo pag ano ko yun ang? Sir Eric, magsulod ka di kinanglan, may permit ulit kay Ma'am Nuna. Laing. So, tinigin din sinong Sinti mo. Amo lang ginobra sa ibahan. Kung may mga taxi ka magkatudibi, kung may potero, no? Tiga, pinirman din sila. Ito ang pinakalapitan din nila tanan sinong Vicente. Kasi kung may magwa ka rin yung potero itong hanggang no? Like inuno yung manggubat, no? Dari sa katambay kung kaisa. Amo din sa katambay. No? Dari man sa kisa kapangita, kung ano mapangita, para makapasok pa service na itong hanggang dari sa palapit. Amo lang ginobra nila action erect, no? Pero time ay mo may isaw ka pa Japon Ala pa. Ilog tay. Duwa mo lang anak ko. Ko do kami lugar asawa. Ang imong kalendaryo gamatag to na kay Tatay Sinti. Magulang may trabaho ng isa grade 12 pa lang. Din sa Kaskina. Sa Ino. Okay, grade 12. Grade 12 kag may obra na. Okay. Dili mo mas bakulot tayo kapulit no? Oo, sa Barangay Alis. Sa Alis, sila gali action erect. Sige lang dulungan siya na Mundason kalendaryo nga gagmay action. Ang sakto sa para sa sulod, ang gagmay para sa iya, dali ka sa iyang sagwa, man dali sa iyang baligyaan. Kabalo kadamo sa customer, like kay Inday nga nagapalapit. Hindi na siguro yan hindi na siguro pang, no? Klasig man si mo kay Papang mag-ikaw. Ba, si Papang pa yung ang dasig mo, hinay lang na. Gari. Kapag ba ko nga Inday ka, liko. Hindi na yan. Hindi siya magtulog siguro. Laing guro nga sudlan yan eh. Dito ka? Nasa lang labay. Diretso lang. Budlay ba sa lalaki? Kaya kasulog yun ang
Sige tayo, thank you, Gida. Action, Eric, no? Anyway, amo na ang sitwasyon karon nga gabi. Diri mismo, sa itong ginakatangan, lapit sa may daan nga City Hall, mga ka-action. Makita natin, may pila pa kalaga plastares sa mga dalanon. May nagabaligya pa, mga chicken joy, baligya nila. No, may nagabaligya pa yun sa mga ka-action. May nagabiyahe pa man, nga madipasay nga jeepney, pero pipili, inisipon na gidlang. No, may nagapinauli na nga mga kabaligya, may mga e-bikes sa Japon, pa rin nga naglambihong diri, kag tinagaulat sang pasero, inalay pa lang makaroon, may pasahero man sa dalanon, mga ka-action. So, paano na ang pinakaroon sa sitwasyon, diri man sa palibot sa Surat sa Bacolod, karoon nga gabi, ginamang mga ka-action, sa itong Japon nga mga ka-action, alo nga sa pag-iyahe agad malikawanan, ano man nga mga aksidente sa dalanon. Sa total mga ka-action, tandaan nga subong nga panahon, isa na naman kadugang ebidensya sa siyensya, nga mo galing pagpataas ang vitamin D levels sa lawas ang dry dako nga mabulig, agad malikawan nato nga kita matapikal sa COVID-19 nga balatian. Kaya bangod mga ka-action sa isa kapag pananaw sa sige patagayon sa Estados Unidos pakontag sa pungsod Iran na pamatudan nga ang pagpataas ang vitamin D levels sa lawas ang dako gid nga mabulig para rekta sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action no Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon dyan Diaz sa Terry Habit ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Interview kay Nung Vicente Civiliano. Siya dara sa mga security guard nga nagabantay gid sa Chicken Hotel dara. Kung siya dara nga makopdanan, ay hardly sinergin niya si Tatay Vicente, no? From sign on to sign off. Balikan na lang sa Action dyan Diaz sa final report niya sa isa nga balik pagpakalagad diri sa inyo para tuntunan. May gabi dira sa kay Choy Tadios di Paula. Sa kay Choy Tadios di Paula dira sa Barangay Kabog sa siling nga rest house manuka niya da. Kapaurok-urok isa kuno. Siling ni Faiza Izel, no? Sa kay Joy Nollard. May gabi gid sa kay Noel Amar. Sa kay Ma Teresa Hopilenya. Nagapaurok-urok gid man si Jude Galis sa Makawili. Nagapa-urok-urok. Si Pretty kag John Mahilom da may gabigid sa Barangay Banago ara si Larry de la Cruz. Si Jody Florentino check attendance lang. Nagapa-urok-urok kid. Amaman si Robbie Rosmi, si Marilyn Abarte. Kapangayo kalendaryo. May problema para sa eskwelahan nyo. No problem. Ma'am Marilyn Abarte. Sa kay Homa Lumelada may gabigid. Sa kay Vanessa Mayo, ara siya nagapa-urok-urok. Si Kuya Khalid Dalidig ba nagapa-urok-urok kido? Si Kuya Khalid Dalidig. Night patrol gini pamatian niya. Amaman kay Mercy Mirasol Flores. Sa kay Madam Edith Janson Binuman. Sa kay Chi Rick. Gapa-urok-urokin siya ho. Raya Nicor. Dara sa Barangay Felisa, shout out na sa anak ko, Princess Rachel. Alin kay Raya Nicor. Kay Cheryl Dulaca Dras Dubai, ara man siya. Sa kay Joshua Christopher Patagani Bilas. Ara man siya, paurok-urok ida. Sila ni Red Rose,
Red Rose Hispaniola. Bao check attendance na siya. Ga paurok-urok kid, no? Pamati si Red Rose Hispaniola. Trisian Villa Hermosa. May kabidira sa mga taga-barangay Malingin, Bago City. Sa kay Papa Rolin Villa Hermosa. Active listener gid sa inyo stasyon. Salamat gid. Tricia Ann Villa Hermosa. Nagapaurok-urok gid, no? Kami ako dara ang pamilya Malaka, Gamala, sa kay Auntie Flor Malaka, Bailon. Kasen ko kay Lini Toledo sa Est Home 4, Mansilingan. Naling kay Elizabeth Malaka, Gamala ang Panamya. Salamat gid. Sa kay Edgar Tanayada, mayong gabi kay Edgar Tanaya sa Kanduni. NCR National Capital Region, ara si Roberto Lamis, Gamonitorman, Ace Diaz. Kami ako lang si Mama ko Celia, Santo Asitio Dapdap, Barangay Lantad. Kag si To Alex, kapamati gisiling ni Ace Diaz. Kay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18, Kap, may gabi dira sa imo. Merry Christmas and advance Happy New Year. Amo man kay kumpare ko Jonathan Diaz, kay kagawad na Jonathan Diaz Jr., sa mga kagawad dira sa Barangay 18, at sa mga residente da, kapaurok-urok yun sila, no? Mr. and Mrs. Pablito Benedicto ba? Kapaurok-urok yun si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Sa kay Rona Travarihida, kay Bibi Yuki, mayang gabi, sa kay Bing Manoho, sa kay RJ Javier, kapaurok-urok sila. Sige, ang iban karon naman ha. Ang iban karon naman aton natamyawan kay aton nga oras kinakwanta lang. Ginasipad-sipad ta lang. Lourdes Paguntalan is Kabas. Sa mamaylan kapamati gid diri sa inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sige, check na mga report na gikan sa ato sining nga mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon Percival Villamor, Stephen Presquito, standby ha. Unahon ko na yung report live sa area ni Aksyon Roger Goteb. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Roger Goteb sa report. Jer! Advance Happy New Year! Yes, Action Eric. Mayang gabi sa mga action kag. Tapos naman ang Merry Christmas. Yes, advance Happy New Year naman. Pabalulang ko nga sa Biyernes is my birthday. Basi kung may padala ka mo, padala nyo. Wow! Nag-announce mo sa niya nga birthday Biyernes. Pizza Uno? Oo. Pizza Uno gulin mo nga birthday Biyernes? Oh, January 1 ako Bang! Buenas na. Arada. Oo. Ay, advance yun. Si Kapitan Madilin Diaz, nakapadala na si Maway pa. Arada, dua kasako dala ko. Kay Kapitan Madilin Diaz? Yung muno na galing sa ako. Pila kasako? Dua kasako. Basing isa ako na hindi? Agya, kakagit tungalan itong Action Roger. Okay. Sige. Okay. Layo na yan ang Action Eric. Abi ko ako ng isa kasako. Dahil mo na may ngalan ni mo na may ngalan. Oo, may paman pa ganito si Parimo Jonathan. Silingara lang, butaon ko ano ni. Oo. Yan lang butaon si pagkita ko, imported man nga partika namin nga kalo, bla. Ba, ako, ang kalo, ginapagawa mo siya kay Pari Jonathan. Wala ba yung padala sa akon, diyo? Away pa rin padala si mo yan. Okay, natagaama ko na Pari Jonathan, kalo mong. Ate, ara malakada. Gani. Ako niya, naguna-una lang ko to sa ligad lang na nagkwa mo ko na sa kayuhan ko. Naunahan mo ko kalo ba? Oo, mo to kasi dala na ako, kaya niya bagay ginasimo. Ba, hindi ka na dapat kaya magkalo. Ako na may kalo, kaya may buhok pa ko eh. Kayo may ka na buhok? Actually, pagkakita sa akong gani bata, tiyemot, kaya daw sige man kasulsulit ba nga kanami sa talo pa. Siya ko ginapa ko naman ka ginapa batsag yaman ka nga hindi ka ngayon?
Ganit, isiling niya sa ako niya. Sige lang kayo, basta gamita lang, basta halungan lang. Hindi lang Hindi madula? Hindi lang pagsuksukol sa baligo, baho o blaw. Baw, sobra ka naman imo yan ka instricto mo si mo klase amay man. Siya malubog sa kanimo, hindi mo gipagdulaon kay may handumanan muna kay Pare Jonathan Diaz. Ako na napabot ko man ganing kalo ni Pare Jonathan nga irigalo sa ako, no? Ko alungi lang ko diyan. Kabalo ka. Ina siya ka kalo in remembrance of me na siya. Namo na dang tirada. Kaya na basta may basta ka nang Pasko si mo kami naghatag halungan mo kita sa kabagay ginatag si mo. Kaya may sentimental value na yamo. Correcto. Mientras tanto nga ang sa kabagay sa imo hindi mo gina siya malipatan siya nga buha kay Pare Jonathan ni Kalo. It's not the price. Pero kung pagantaw kung ang bata ko ba niya pwede ni kamahal mo. Kaya ako nga niluluto rin lo sok itong lakos bilang nga po. Tingin namin pa si mo nga pulo shirt. Bago pa rin pati pulo shirt na ba disgrasya pa na no nga. Kuhan butik game lantaw gina sa likod mo na Yabo perte ba original gigali ni? Si Pare Jonathan si Kapitan Diaz so nga bakal piki. Kapitan Madilen nga kay porte titsura na matag sang rapor. Ito naglain ba nga tirada mo kay Kap Madilen Diaz. Di balita, taray ka ito ginalingaw mo ko sa kay Kapitan Diaz, Nung balita mo da? Ginalingaw mo ko, Kakalamat kinakabaga. Enjoy man kita duwagi kabilog sa misis plus pag may bag sa bago. Abaw, perte. Bili ba? Ating enjoy. Ikaw sa balita. Oo, Lugin na mo ko perteng tirada mo Mga balita na to, sunerek sa aton sila nga paglaganda. Sa siyudad sa Sagete, preparado na, no? In place na nga, maman, dari siyudad si Karsaktuler. Galing kita na interview na ito, amigo, ta nga si Police Major Albert C. Na-interview na ito siya kung ano ang mga preparasyon, blate sila niya. Gina-plastar masamayo, pero ito importante sa cooperation gisang pumuluyo sa siyudad man sang Sagay Aksonereka. Yari tingog sang mapisan man ka medyo gwapo siya sa sakon. Bigyan, ito ni guro mo. Grabe yung intro mo. Ikaw la, bulita sa blalay. Kung gani man Iwab ng intro mo. Ito na malisahan ka naman. Interview kay Police Major Albert C. Parte sa ila preparasyon sa pagbantay sa palibot kini pagsugalaw sa bagong tuig. Aton gina preparahan ining abot naton nga pagtakop sa aton tuig. Tintinguan naton nga mamintinar naton ang katawhay kalinong, makita mo naton wala kita sa mga dagkong insidente, no. Sa pila naman ka bulan nga ari kita diri. Hopefully matapos ining tuig, no, nga matawhay kag makita man naton actually no ang cooperation sang isang mga pumuluyo abi diri. Upod na dira no ang ilaman nga pagiging mahinalungon man no sa ilang safety, sa ilang kalawasan. So aton gina pangabay no sa gihapon ang ila pa kooperasyon sa aton kapulisan matapos ining tuig nga wala sang insidente nga dagko. So amo na kooperasyon Japon sa pumuloyo kinahanglan na. Ano sa pulis away man niya Superman, di ba ko nang puwang buloy na gani ang gusto iya sa kalinong kakatawhay. Tiya pulis na yan, kung ano gud man niya, aragin na, kasi mo nang ilaya nga mandato mo. So, amo to, pagkatapos ito, ko daw damol-damol, gining bin pabit-bit mo sa akon siya ba? So, okay na siya, salamat yun na. So, hindi ka tanay blala ka muno, dahil kayo, may nagabot sa akon nga niyo. Pila na day kasako, tatlo gini kasako ya? Tatlo gini kasako, madala ni kapitan sa ako niya, Imo di wala kasako, ako yung tatlo kasako. Hinayin na yan, may pagkakwak ay. Dito sa butang tatlo kasako.
Tiri sila ka tatlo di ho. Tatlo gi kasako do. Totoo dito sa sagwa to kay karon gutok di ko sa nasusgot to. Oh, kita mo na. Uluban sila ko si mo duwak ay sa kasako ah. Hindi magikuya sila magkatingala o kung makilig ko yung pumahay. Gani man kayo kay lain man yung relasyon yung kapitan kag ni Mr. ni Sergio Patias. Kay kibot kami nagsaka, tatlo ka tao, kay pasaan sako. Nung para sa sunog na yung di mo ni. Usos mo, grabe, man balik ko tayo sila kung aksulod dyan sa sako. Salamat kay Kap Diaz kay Pare Jonathan da. Okay? Sila, wala mo ko yung kasugid ah. Kap, salamat kay Kap ah. Sige, post ng kuya. Ay, ako nga niya. Kuhan pa rin ako niya mo. Praktikal rin ako niya, praktikal. Oo, ang ako niya oh. Practice pa rin tikal niya. Nasa isa. Wisit! Ay, waya. Ano? Technical rin nga. Technical. Praktikal lang. Ako yung technical niya. Daw buhon ako sa inyo mga term ba? Okay na. Kasi sikap na dilin. Siyempre, pasulabiho siya kikay. Uuin. Natural pa nga. Kung hindi pasulabiho niya. Pero bastante naman ko siya eh. Oo. Okay na niya sa ako na. Oo. Basta. Oo. Wow, ya, wala ba? Tugay tayo balita ko, Derek. Siling ni Kapitan Diaz niya, gwapo to lakos niya, wala galing dako para sa imo. Ay, di. Way kaso ka pa. Hindi man ko magsunggod ah. Kaya ti, way dako. Kaya wala dako nga lakos mo. Oo, ito kita ako mo, no? Nga akong luterin. Anong imo yung ako na o size o large kung extra large? Large ko, bro. Pag suksok ko, si vertical may namin mo. Kaya kung large man ako, subong ka na gamay-gamay man ko mo. Gamay-gamay ka? Sa una, XL ko, subong nga, large na ng mga bayo ko. Subong ka doon. Large ng mga bayo ko. Ugos ta, oo. Siguro, base ko naging mo guro nga sizes, nagliwat na. Ayo di purma. Hindi na na. Sige na. Ano bakit balita? Ba't lang ito ginalingaw mo ko? Ano brada, balita mo? Balita mo na ito na. Ay, siya Derek niya, matulong matili-matili-on. Ay, nakadlaw mo man? Report na. Ano niya yung... Di ko wala ko chimpo ho. Hasta lang kung udaan subong nga gabi kay balik ko lunes. Sige na kay tapusan mo niyo. Osto? Inakop kang magkakatapos sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Tapos yung reklamo yung duwa ka mag-amay gurmi. Kay ang pag nakop dire mo sa day Edwin Riboton Iluman, 46 anyos sa ginagawa truck driver. Kay si Francisco Riboton Alquisa, 70 years old, con 70 anyos sa ginagawa. Tanan residente ni sang lot 8 o kon sa block 8 lot 37 sa may Jerusalemville sa barangay Camahog Ciudad sa Cadiz. Ini ang ginreklamo ni Marialyn Clarion, 50 anyos nga residente man sa mga lugar. Bangod kay ini sila ang may bitbit sing ispading kag hatag sa alarm ang skandal sa mga lugar. May mga alas 4:30 na sa hapon kagabi o kon December 27 kahapon sa hapon sa mga lugar. Matapos nga nag-responder ang mga katapos ng kapulisan, Police Staff Sergeant Ryan Onyego, Police Staff Sergeant Arsenio Minardo, Police Corporal Luigi Olvido, bangod sinete na recover dito ang isa ka ispading, kagining duwag ipagbitbit man sa pulis, may isa dito ka monoblock chairs nga sa diin tad sang ispading. So sa report, so may mga konflikto na sila gali kay man ang duta nga ginatindugan sa balay nga maganin na sa gobyerno sa housing. Ila ko na duta pero galain labot kay man wala di sila dira gin pa star. Lain na gilagi sa may mga tanom da sila. That is why mo nang gilagi na ulikdan.
So, tungkol sila, ginareklamo, nga daw kadamo na lamok at sinerekte, muna nga tani pa ko ilan tarong mamunig na kinagamos lang dira. So, ginbalik ini sa barangay, nga napasa, husay ini sa barangay sa tubang ni Kapitan Sani Halipa sa barangay Kabahog Action Ereka. Sa katapusan natin nga balita, ginakop sa isa ka pag-serve sa warrant of arrest mga nauna 20 tak na sinigid lamang nga hapon, Desember 28 sa bayan sa Gusilo Boulevard. Ang isa ka persona nga siya ang mayara nga ginatubang nga kaso nga bawsi for Republic Act 9262. Ini ang ginakop gigilala kay Bernie Jimenez Inocencio, 44 anyos sigidad sa Port Molino, Barangay Zone 6. Ang report niya may ara siya nga nakapinding warrant of arrest, may criminal case number 15-5356-C. Ini siya ang violation section 5 sa Republic Act 9262 nga issue sa RTC Branch 60 ginagdaan ng Honorable Judge Reynald M. Puentevilla. Ang iya siningapian sa 80,000 pesos para sa temporaryong hilwayan. Pero ini sa karon ang nagapanayon nga yara sa kustodiya sang KDCP-PNP. So man nga tumaduro nga report, balita mga informasyon, tabi yung tamagali si Migota Josue Diaz, dari man sa may barangay Karuan kagang aton Migo may punong, bala kayo nag-birthday, kili sa December 25, at belated happy birthday sa kay Migo na ton Isos Glenn Javier. Alang-alang pa ko nung Bangros, Pati Bangros na rasa ba? Na lang ko no. Grabe ba? Kaya nakapamati. Pati Bangros na rasa yun. Ay naman isang pasinuon. Subugat ko na lang. Ano lang nga ko kaya muna. Mantiniranta. Bangros na ko. Mantiniranta man Pre-as lang lihog si Roger kung sa January 1 may luto sila sa Iyaristobar. Basi mapasidak ko da. Wala, gani kay birthday ko. Birthday kay Colonel sa January 1. Si Colonel Mabugat. Colonel may gabi na. Why sa luto, Colonel Why Colonel, why luto kay plano ko matulog ko bilong adlaw kay birthday ko. Wow, grabe man. Tulog man. Kaya wala ka man, daway ko malakagi siyang tulog nga namin, giblang nga tulog. Gusto ko ipartinisir ko dira ang hapon nga adlaw. Okay. Hindi magiguro tulog tanan na, pero basta daw... Tulog nga may dala na pulo panilag man Wala, may daw kwan man so ano ba, kasi video... May regalo si Colonel Mabugat Clasimo? May regalo si Colonel Mabugat sa imo sa birthday. Ay, salamat, Colonel. Isulod na, Colonel, sa Palawan na pagi, Colonel. Suman ang irigalo, ya? Ano? Suman. Ano, kalag-kalag. Suman yung regalo sa imo. Ako niya, Colonel, ilimno lang ako niya, hindi ko yung suman, Kaya ako niya kung may aragin man, di naman magtulog, pero kung daw magkamuna yung sura Colonel, di mapilit, mantas na obra na. Hindi may sa suma sina may pama na nga ampaw. May pama. Colonel, salamat kina Colonel, no? Oo. Colonel Calixto Mabugat, bawa. Aton nga amigo, gid nga daw, so wala lang pero gabatyag. Baw! Colonel, do may kwan ka, may bot kasi may balatyagon. Baw? Amo na ang tirada. Baw! Swerte ang imo nga tirada. O tapusan na ako Kasabad si mo. Ako na yung dalo sa Caribon. Sa mga gusto na magpadala kaya sa birthday ko padala. Sige na. Nugay na pa announce na kung maawas na mo ko ng regalo. Ayun di purma. Balita ko na sa aksyon. Aksyon ko Sir Gutim na Caribon. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kayo sa report na aksyon na Roger Gotib. There you have it, live report.
Ang balita man ni Action Roger Gotib, ginadulong siya sa kalawansang Santon Plus Herbal Capsule, nagabulig pabakod sa ato sininga. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio stations. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ang balita man Action Roger Gotib, ginadulong man sa inyo sa kalawansang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, nagabulig limpyo pabakod kag nagabalansi sa sistema sa aton sining kalawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Nakahibal Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! may gabi na nila kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy, ihado ko Chit, Toto Samuel Oy, amaman kay Mr. and Mrs. Lori Oy and family dira sa barangay Takulinga pa urok-urok gid, no? Si Morina kag Norman Alvarado sang Pahanokoy baw nagapaurok-urok gido. Pamati si Norman kag si Morina Alvarado. Nagapamati gid siya sa Action Night Patrol program. Sige. Ali sa report ni Action Roger Gotib, may balos nga report sa Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Action Stephen Presquito, line number 2 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sabihin na
kapin sa 10,000 ka pesos ang or more or less ang estimated damage sa natabo nga sunog kagina sa aga mga alas 7:47 ini kag sa diin na fire out ini mga alas 8:11 na sang aga kag sa diin na nga nag-abot ini sa first alarm nga ang among tag-iya sang balay ang amo si Mr. Ringo Agbay kag or si LC. So amo ini ang mga pamilya nga nag-iya sa among balay dira sa may Parola, Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental. Base sa report o sa investigation nga ginimo sa aton Bureau of Fire and Protection sa pagpangunaman ni SFO2 acting Fire Marshal Marilo de la Cruz nga sa diin ang among insidente sa nasambit nga lugar nga nag-umpisa ang sunog sa among oras alas 7:47 kaya sa diin mismo sa panimalay ni Agbay kaya sa diin ang pagresponde sa aton nga mga katapos ang Bureau of Fire and Protection gilayon nga napalong o ini na fire out ang among sunog gani nga sa sininga pangitabo ang sa investigasyon sa aton nga Bureau of Fire and Protection nga ang among estimated damage nagbalor ini sa amo sa Gismil tungod nga wala pa ini wala man sang mga nagkaigo nga mga insurances ang ini mga panimalay. So so far since duwagid ka panimalay ang na ugdaw gid ini or amo ang totally damage ang ikatatlo ang hindi gid sa partially no. So gani nga action na Eric ang among sunog pa sa tag-iya sang panimalay nga halaghalin kuno ini sa kandila nga ginagamit sang isa man ka pamilya nila nga nagapuyo sa isa ka kwarto nga nagagamit lamang siyang kandila kay wala siya sang kuryente. So amo ina ang ilang isa ka ginhatag nga mga informasyon sunod pa sa aton nga taga Bureau of Fire and Protection. Pang palayon man sa gihapon ang investigation kung may ara pagid iban nga rason no kaya ang ining ilang paghambal kay tungod sang ining tagiya sang panimalay nga ari sila sa idalom nga bahin kag ang sunog nagumpisa sa second floor sa isa ka kwarto sang ilaman isa ka miyembro sa ilang pamilya. So gani nga padayon ang among pag sa karon no by the way ang ginatag na action Eric sa aton nga local government pinagi sa aton DSWD kag isa ka conference gina ang ginpatigayon ni Mayor Inigo Estilos sang San Carlos City Negros Occidental LGU kaupod man sa aton taga Bureau of Fire and Protection sa aton DSWD si DRMO kag sa diin ang iban pagid nga mga ahensya sa gobyerno para mahatagan gilayon sang assistance sa ini nga mga pamilya nga nasunugan sa natabo kagina sang aga diri sa siyudad sa San Carlos. Gani nag-report lang diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat gid aksyon na Stephen Presquito sa imong na report ang balita aksyon Stephen. Ginadulo naman siya sa kalawan sang Mighty C. Jonathan Lim daw hidlaw ko kay Boss Jonathan Lim ba. Merry Christmas na si mo boss. Report man ni aksyon Stephen Presquito ginadulo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ina di kalidad nga medical doctors. Kadto ilang pamas na rin ang aksyon GE Esteban Building
Ala na opisina sang Life Extension Clinic. Dira man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mabatian nga vitamin hormone rekomendado sa medical doctors. Damo sa balatian nga dala, damo masabalatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan din na butika na best nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information ni kayo nawas dulot sa vitamin D3 sang dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, ka-call sa telephone number 0920-5050-5058-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3 kadtui pamasyari. Danan Lacson, GS Teman Building, arada ng opisina sang Life Extension Clinic. Ang balita man ni Action Stephen Presquito, ginadulong sa inyo sa Kalawan San Santon. Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Ay, patrol! Ja monitors Toto Biboy Toto Biboy ang Team B kag si Ricky Sabido. May ngabida ka to Ricky Sabido kag kay B-Boy ka pulaw-pulaw sila ka nagpaurok-urok amati sa Action Night Patrol program sa kay Nobi Valencia Subaldo kag kay Eliezer Likayan may ngabigid sa kay Girans Varela may ngabida kay Girans Varela napaurok-urok kita kay Archie Tantonio alin sa report ni Action Stephen si Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action Percival Villamor. Line number 2 sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon, Action Eric, no? Nagkanto kita sa mga police station, so, pero malumatawhay ang mga Blackerbook. Naglisok kita diri sa may banwasan Moises Padilla nga sa diin. Aton man na interview sa Chief of Police diri sa Moises Padilla, si Police Captain Randy Babor, hangot ini action rate sa ilang security measures sa palabuton nga pag-sugalaw sa bagong tuig. So may pila diri ka mga baligyaan sa firecrackers, so kinamonitor sa aton kapulisan kag sa pagrekurida sini sang aton pulis sa pagpanumdom sa mga pumuluyo diri sa banwasang Moises Padilla. Angot diri sa iwas paputok aksyon na Eric. So nalambot kag na tigayon naton na interview ang Chief of Police ang Moises Padilla nga si Police Captain Randy Babor angot diri sa security measures. Ari pamatian naton ang pahayag kag interview sa Action Radio sa kay Police Captain Randy Babor sa Moises Padilla. Palikawan nato ang diskusyon sa pag-sugalaw sa bagong tuig. So, sa PNP, ina-discuss natin ang paggagamit sa mga firecrackers. So, labi na kita mga mapahala electric classes ang firecrackers. So, ang ginaobra natin sa buong nag-conduct sa rekorita, hindi ka ginakalabay ang mga pumuluyo.
maggamit sa mga firecrackers o panpalupok, ganito na lang nato ng mga alternative na pamagi na sa sugalaw sa bagong tuig. So may discourage ng gobyerno subong bisan pangawala man ginimplementar ang total nga ban, pero na-discourage sa paggamit ng sila ng mga device no, para sa pag-siligang nato sa bagong tuig. Dili sir, sa Moises Padilla, sir, may ari rin ang nasuktan sa aton mayor nga magbaligya sa firecrackers ato. Bali may sila ginagin butang ng firecrackers zone ang gina-supervise man nato ginatulog na sa LGU at sa Bureau of Fire. So ginatan na nato sa inspection. May memorandum maging gawa sa atong national quarters gina-authorize ang mga local government unit o LGU mag-implementa sa mga polisiya regarding sa pag-balikya ng mga contractors. So mo ato ang interview sa Action Radio sa kay Police Captain Randy Bagor angot sa pag-security measures sa pagbantay sa iwas putok sa pag-sugalaw sa 2020 action Eric, no? Bahayag pagpalo sa mga pumuluyo na magamit na lang sang alternatibo na pamaagi agod sa pagsugalaw sang 2020 action Eric. So mo ini ang aton nakuha nga mga information kag balita dire sa Banwa sang Moises Padilla mayong kabilang si Honorable Kapitan Charteria kag Honorable Kakawat Jofred Sapanta kag kay Honorable Kapit Badillo kag ako siya sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon diri sa Moises Padilla, aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor sa imo sa report. Magabidira sa kay Juanito Montano, sa kay M. Jane Francisco, tamya lang Aksyon Eric kay Norman na kapitan, gabiyahe taxi sang happy birthday. Toto Romulo Batang, may lang nga pagpaurok-urok. Sa kay Yolanda Condes, nagapamatigid sa atong sininga palatuntunan. Nagabalik ang inyo sininga palatuntunan when we come back. Balik ka report ni Aksyon dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang hindi nga bahin ang ginadulong sa inyo sang bagi. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong pagpangalakat may gabi dira kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Sa mga tungganon boys na may gabi kita. Kay Madam Eleanor Fukuda and family, advance Happy New Year. Sa kay Madam Edith Janson Binuman. Ara siya ka paurok-urok. Balikan ta si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Action dyan, sa balik na report, please come back. Sa isa ka aksidente nga nagluntad sa gilamang hapon dira sa Mr. Conferential Road sakop sa barangay Mandalagan sulod sa Bacolod. Tatlo diri aksyon ka mga salakyan tanan ng imbulbado, duwa diri ka mga pribado nga salakyan kun auto, ang isa naman na isa ini ka motorsiklo kay action isa ini siya ka delivery service crew, sang isa man ka delivery service company diri nga nabase sa man sang Bacolod action kaina dito sa area nakita nato nga actually gubagid ang luhan nga bahin sa isa ka Suzuki nga auto nga ginamaneho naman sining ni certain Mario Ortega 44 anyos sang Fortune Town barangay Estefania Ciudad sang Bacolod. So dito kay Police Corporal Richard Di Maala ang traffic investigator sang Police Station number 3. Actually ining si Ortega halin siya sa may north dito sa may barangay Batang area paubos siya pa south direction kay may pauli na sa mga lugar. Sang una sinina side sweep ang motorsiklo. Ang motor nga ginamaneho action sining certain Jeffrey Ubaldo 29 anyos sang Purok Zone 8 barangay Handumanan Ciudad Bacolod. Pagkatapos sini aligasyon rin ni Di Maala nga mahimo tuyo ko tanimang palagyo ni Ortega o galing lang kay sa likuan nga bahin dira sa malapit sa Valley of Peace sa Circumferential Road dikto kag nabungguan sining sugata man nga isa ka auto isa Toyota Vios nga ginamaneho naman ni sining ni certain Marlon Andan 22 anyos sa barangay Singkang Airport diri man sa may sulad sang Bacolod rason to nagubatong niya kag hindi nakadalagan ang iyaman mismo nga auto. Ang Di Maala ginwarik sa drivers ang Vios kag nawala ini no nag-head on collision kag control man kung nag-hagan-hagan ako rin hindi kita mo tanto kada ko ang damage action buhasada gin-schedule sinini Di Maala tatlo darandiri ka mga parties para man nga maginunaanon sila kay istorya nila kung anong desisyon sa mga biktima sa man nga aksidente. Naka-receive kami isang informasyon na may 1050 diri sa Circumferential Road. So nag-proceed ko din upon arrival, nakita ko ang RS motorcycle gigda na tagang driver nga may pilat na pinataga first aid sa naton nga rescuer. Ngayon, ang isa ka enforcer, nagambal sa ako nga may auto to sa punta nga color blue, kaya natudlo nga mo siyang nag-igo sa single ka motor. Sinya may nabungguan, pag ito sa yung proceed ko nakita ko man di ang Toyota Vios nga ang iyang direksyon from south to north, nga raman sa dalan nga may damage sa kilid sa wala ka porsyon. Nga according sa driver sa Toyota Vios, pinan siya nga naglagan sa inner lane, ang isa rin nagsugata sila. So kinuwari kaya di patoo para maaboy nga itong collision o galing kayo nalapot isa sa kilid siyang. Actually, naglamatihan si Police Corporal Richard Di Maala, ang traffic investigator on case sa Police Station number 6. Nasilig na, wala man nakaangkon sang maluba nga kapilasan ng driver sa motorsiklo kagini nagpamaribad na nga magpadala pa sa ospital sa mas nagakaigo na pagbulong. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan. May gabi dira sa kay sister ko Nemia Tiba sa barangay Alangilan halina kay Elina Wills. Audi Tirante kay Giovanni Sopi. Manang dira kapag parukurok sa kay Wimi Joy Pasis Yanson. Kiss me good night. Pagi sa maron Action Night Patrol Program. Lunes edisyon magatakop ini temporaryo. Balik ini sa buwas Martes. Pud na kay Loverboy Action Marlon Hinabaya. Balik ako sa Lunes. Ato sila nga mapatrol lang yun at reporters in action nga nagpalagad karong gabi sa kay Action John Diaz, of course.
Sa kay action papang Nixon ta mga tunga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Action Roger Gutib, Stephen Presquito, Percival Villamor, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up dali kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kim. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Diyan na ribata, duda may kabigid, no? Sana sa mga station manager, Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang yulagat ng Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng kasiling, adios amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Advance Happy New Year, una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon